gabi, mga kauturan ko'y Kristo. Yari na kita karon sa kalimang Domingo sang Quaresma. Ari ang aton nga metensyones para sa pagsulog naton sang anticipated Mass sa kalima nga Domingo sang Quaresma. Para sa kalag ni Irene, offered by Divina Gracia Family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Aida Tauro. Para sa kalagdanday Teresita, Rodolfo, Amparo, Cristina, Romero, kag Richem, offered by Gunay Family. Prayer for good health of Leonida Hualde, offered by Joanne Argelio. Thanksgiving is offered for the 14th birthday of Elijah K. Cuno on March 22, offered by Julieta Gabito. Prayers and spiritual guidance is offered to Wendell Ledesma. May he recover soon, offered by Tabuyok and Ledesma family. Kag ang aton mga sponsors, Mrs. Arlene Belisinia and family, Mr. and Mrs. Roger Amagin and family, Mrs. Prese Mendote and family, Miss Sheila Marie Kapauan and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amuyot and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Justine Tamises and family, Mr. and Mrs. Lerna Taay and family, Mr. and Mrs. Annabella Sayo and family, Mr. and Mrs. Maribel Kapauan and family, kag ang grade 6 pupils of the Donato Pison Memorial School. Ang pagtawag kay Lazaro sa minatay, amo ang ikapito nga tanda sa Banghelyo ni Juan. Ang mga tanda nagapakilala nga si Jesus, Diyos nun nga Mesiyas. Ang pagbuhi liwat kay Lazaro nagapakilala kay Jesus bilang pagkabanhaw kag kabuhi. Ini palatandaan sang kabuhi nga dili mamalatyon, nga iya igahatag sa aton sa tapos siya mismo mapatay kag mabanhaw sa ikatlo nga adlaw. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Pali magtindog ang tanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa lawas katugo, sa mapainom.
sang mapainubusan nga Ginoo, sang mapainubusan nga Ginoo. Sa ngalan ng sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Kilalahon naton mga utod ang aton mga sala, agod nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakonfesar ako sa Dios nga makagahom sa tanan, kay sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampa ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mangheles ka mga santos, ka sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka, Kristo, maluoy ka, Kristo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Mga muyo kita, o Ginoo nga amon Dios, buligi kami sa paglakat sing may kaisog, sa sina nga pagigugma nga ginpamatud-an sa imo anak, sang gintugyan niyang ikaw galingon sa kamatayon, bangod sa paghigugma sa kalibutan. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi ka Yesu Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nag-aari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Balik-balingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel. Amo ini ang ginsiling sang Ginoo. Gani magtagna ka sa akon mga tawo nga Israelinhon, kag singgana sila nga ako ang Ginoo nga gamhanan. Magaabri sang ila mga lulubngan. Pagwaon ko sila kag dalhon pabalik sa duta sang Israel. Kung abrihan ko ang mga lulubngan, sa diin nalubong ang akon mga tawo, kag pagwaon sila. Makilala nila nga ako, amo ang Ginoo. Hatagan ko sila sang akon ginhawa, buhion ko sila liwat, kag papuyon ko sila sa ila kaugalingon nga duta. Dayon makilala nila nga ako, amo ang Ginoo. Nagasaad ako nga akon ini himuon, kag tumanon ko ini. Ako ang Ginoo, amo ang naghambal sini. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. yara sa Ginoo ang dagaya nga pagkaluoy kag pagluwas. Yara sa Ginoo ang dagaya nga pagkaluoy kag pagluwas. Nadulaan ako sing paglaom, gani
Nagpanawag ako sa imo, O Ginoo. Pamatii ang akon pagpanawag, O Ginoo. Talupangda ang akon pagpangamuyo sing bulig. Yara sa Ginoo ang dagaya nga pagkaluoy kag pagluwas. Kung ginalista mo ang amon mga sala, sino bala ang makalikaw sang pagsilot? Pero ikaw nagapatawad sa amon, agud nga magtahod kami sa imo. Yara sa Ginoo ang dagaya nga pagkaluoy kag pagluwas. Nalangkag gid ako sa pagpaabot sang bulig sang Ginoo. Kay sa iya mga pulong nagasalig ako. Nagapaabot ako sa Ginoo, kag sa iya mga pulong nagasalig ako. Nagapaabot ako sa Ginoo nga may labi pa nga kalangkag sa pagpaabot sa mga manugbantay sang kaagahon. Yara sa Ginoo ang dagaya nga pagkaluoy kag pagluwas. O Israel, magsalig ka sa Ginoo, kayang iya gugma nagapadayon kag handa siya magluwas sa gihapon. Luwason niya ang iya mga tawo nga Israel sa tanan nila nga mga sala. Yara sa Ginoo ang dagaya nga pagkaluoy kag pagluwas. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, ang mga nagatuman sang ila tawhanon nga kinaugali hindi makapahamuot sa Dios. Pero wala na kamo nagakabuhi suno sa ginatudlo sa inyo sang inyo tawhanon nga kinaugali. Kundi nagakabuhi kamo suno sa ginatudlo sang Espiritu. Kung matuod nga ang Espiritu sang Dios nagakabuhi sa inyo, ang tao nga wala sa iya ang Espiritu ni Kristo, hindi iya ni Kristo. Pero kung si Kristo nagakabuhi sa inyo, bisan pa nga ang inyo mga lawas mapatay tungod sang sala, pero ang Espiritu nagakabuhi sa inyo tungod kay ginpakamatarong kamo sa atubangan sang Dios. Kung ang Espiritu sang Dios nga nagbanhaw kay Jesus nagakabuhi sa inyo, siya nga nagbanhaw kay Kristo magahatag man sing kabuhi sa inyo mamalatyon nga lawas. Paagi sa iya Espiritu nga yara sa inyo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan. Sang imong agugma, giluwas mo kami. Tungod sang imong krus, giluwas mo kami. Ako ang maong pagkabanhaw kag ang kabuhi siling sang Ginoo, ang nagatuo sa akon hindi nagit mapatay. Sa iyong aguma, kinuwas mo kami. Tungkol
Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, Ginoo. Ang mag-utod nga babayi nagpadala sini nga pahibalo kay Jesus. Ginoo ang imo hinigugma nga abyan nagamasakit. Sa pagkabati sini ni Jesus nang siling siya, ang tinutuyo sini nga masakit hindi ang kamatayon ni Lazaro, kundi paagi sini mahimaya ang Dios, kang Dios, kang anak sang Dios makabaton sing himaya. Palangga ni Jesus si Marta kang iautod nga babayi nga kag si Lazaro. Sa mahibaluan ni Jesus nga si Lazaro nagamasakit, nagtinir pa siya didto sing duha ka adlaw. Dayon nagsiling siya sa iya magintuton-an, dali mabalik kita sa Judea. Sang pag-abot ni Jesus nabalitaan niya nga 4 na kaadlaw nga nalubong si Lazaro. Sa pagkabati ni Marta nga nagapadulong si Jesus, nagwa siya sa pagsugata sa iya. Pero si Maria nagpabilin sa balay. Nagsiling si Marta kay Jesus, Ginoo ko niyari kalang diri, wala kun tani mapatay ang akon utod. Pero nahibaluan ko nga bisan subong ang Dios magahatag sa imo sing bisan ano nga imo pangayoon sa iya. Sa Jesus nagsiling sa iya, mabanhaw ang imo utod. Nagsabat si Marta, nahibaluan ko nga mabanhaw siya sa katapusan nga adlaw. Sa Jesus nagsiling sa iya, ako among pagabanhaw ka ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon bisan pa nga mapatay siya, magakabuhi. Kana kabuhi ka nagatuo sa akon hindi naging mapatay. Nagatuo ka bala sini. Nagsapat siya, huo Ginoo. Nagatuo gid ako nga ikaw amo ang Kristo, ang anak sang Dios nga magkari sa kalibutan. Nagpamangkot siya sa ila, di ninyo siya ginlubong. Nagsabat sila, Ginoo dali kag tan-awa. Sa Jesus naghipi. Gani ang mga Hudeyo nagsiling, kita ninyo kung daw ano ang iya pagpalangga kay Lazaro. Pero ang iban sa ila nagsiling, hindi bala ginayo niya ang mga mata sang bulag? Hindi bala nga mapaiway man niya kung tani ang pagkamatay ni Lazaro? Sa Jesus nga sa liwat natublagid nagkadto sa lulubngan. Ini nga lulubngan isa ka kuwayba nga natakpan sa isa ka bato. Sa Jesus nagsugo, kuhaan ninyo ang bato. Si Marta nga utod sa napatay nagsabat, Ginoo mabaho na siya, kag 4 na kaadlaw nga nalubong siya. Sa Jesus nagsiling sa iya, hindi palagin siling ko sa imo ako magtuo ka, imo makita ang himaya sang Dios. Dayong ginkuha nila ang bato. Nagtangla sa Jesus nga nagsiling, Amay, nagapasalamat ako sa imo kay ginapamatian mo ako. Nahibaluan ko nga sa gihapon ginapamatian mo ako. Pero ginasiling ko ini tungod sa mga tao nga yari diri. Agod nga magtuo sila nga ikaw ang nagpadala sa akon. Sa tapos siya makasiling sini, nagsinggit siya, Lazaro, gwa ka. Ang napatay nga tao nagwa, ang iya makamot ka mga tiil na samburan sa panapton sa lubong, kang iya guyana putos sang panapton. Sa Jesus nagsugo sa ila, hubarin ninyo siya kagpalakta. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Hesukristo. Balik maglingkod ang tanan. Hinigugma nga mautod, maayong gabi sa iyong tanan. Congratulations kids sa aton nga mga graduating students, no? Ang aton nga mga grade 6, no? Nga graduar kang nagprepara sa ila kaugalingon sa sini paagi sa ila pagbaton sang sakramento sang pagkumpisar kag sa dali madugay ang sakramento sang
kalawat. No? Ang grasya nga ilanabaton sa siningation sobra pa sa graduation. No? Tigani masling naton advance congratulations sa inyong graduation, pero congratulations bangod karon nga adlaw inyo nabaton ang grasya sa mahal nga Dios. Mga utod sang nagligad nga tinuig, no? Siguro na tuigan na, pero hindi pagid man duwa ka tuig. Misa ako sa lubong dito sa Rojas City, no? Particularly sa Panay, no? Hindi sa city, sa Banwa, sang Panay o kung Panay panawag nila. Ang parokya o kung ang Banwa nga ginabantog sa pinakadako nga lingganay, no? Nga siguro bisan 20 pa katao ang magsulod sang lingganay, hindi maggutok, no? So just imagine, no? Nga kung daw ano kadako ina nga lingganay, kung paano nila ginpasaka, no? Pero ang istorya mo ini, no? Sa sinang nga Banwa, nagmisa ako sa patay, kag nagupod ako dulong sa sementeryo, no? Baw na hamot kit ako kay ang napatay asawa, no? Ang iyaba na, no? Pusog nito sa ila nga kung may lubong gani nagapanalambiton, no? Di ang iya panalambiton sila sa iya asawa, ang ngalan sa iya asawa si Jessica, no? Di kabay pa nga ara na sa langit, no? Friend ko man kilala ko git, no? Siling sa iya nga bana, ba Jessica dayaon sa imo nga ana una kaya patay, matian nga ako una, no? Di daw namot ko kay kontrata yung nagling asawa yang nga siya mauna patay, no? Di galing ka na una iyang asawa ti siling nga dayaon pa, no? Ba siling ko ambot ko ako siguro do hindi maghambal sina, no? Ambot ko kamo, no? Kung halimbawa, abi, kung pamangkuton, sino ang una luyag mapatay? Matsyag ko siguro wala sa aton isa nga mabulunter, no? Siguro kung ipabulunter ang iban, basi nga ipulunter naton, no? Pero mga utod, tiyan muna ang kamatayon, no? Ang kamatayon, hindi nato mapaktan, kakamatayon nagadala sang kasubo, no? Sa bagay, nga sa santos nga ebanghelyo, bisan si Jesus, Diyos siya nga nangintawo kasubong sa aton, nagbatyag man sa kasubo, no? Kay napatay ang iabyan nga si Lazaro, no? Pero siling niya ini nga kamatayon hindi tungod kay si Lazaro ginasilutan o kung tungod kay hindi si Lazaro palangga sa mahal nga Dios o kung ang iya panimalay, kundi agod ang himaya sang Dios mapahayag. Di sa shortcut ginbanhaw ni Jesus si Lazaro nga nalubong na 4 na ka adlaw, no? Kaya sa una wala pa uso imbalsamasyon, agod nga hindi magpanimaho, kaya muna kinilo nga perfume ang ginabutang nubot silingon damo nga pahumot, agod nga madaog ang baho sang amat-amat nagadikumpos nga patay, no? Dumduman ko sa isa ka sikol nga akong ginkantuan, nagpasalamat ko sa mahal nga Dios nga sa tupad sang balay may tangkal, no? Kahit ang tangkal sang baboy nagapanimaho, no? Nagadapya ang baho sang tangkal, no? Nagpasalamat ko nga may tangkal, kaya kung hindi magdapya ang baho sang tangkal, kaya ang baho sa nagamasakit ang nagapangibabaw, no? Hindi ko kagwanta, no? So mas magantahan ko pa ang baho sang tangkal sang sa baho sa nagamasakit, no? Kaya muna ko'y bangod nga siguro kaya nagamasakit siya, wala na sa gawa ginatinder, tiya muna nagapanimaho, no? Tiya mo kabay pa nga sa aton nga mga puluyan, hindi na naton pag-ilugon kit, no? Kung may nagamasakit gani, tsansa na naton nga magpabatyag pagin sa aton nga pagpalangga, no? Di mga utod, 4 na kaadlaw, buot silingon nagapanimaho na. Buot silingon, hoping against hope, wala lagi tsansa nga mabuhi pa.
Pero anong hambal ni Jesus kay Marta? Siling niya, hindi bala nga ginsiling ko sa imo nga kung magtuo ka, imo makita ang himaya sang Dios. Nagsaulihi siling niya kay Lazaro, Lazaro, gwa ka. Si Lazaro nga nagapanimaho na, nagasugod na decompose, nabanhaw, o kung nabuhi, liwat. Lazaro, gwa ka. Mga utod, i-transpose naton gamay sa aton kabuhi. Kabigo naton nakita man si Lazaro sa ano nga pamaagi kag sitwasyon, sa kahintangan sa aton sala. Huo, do kasubong kita kay Lazaro nga patay man. Gin wag kusan kon gin higtan na putos sang panapton, hindi makahulag. Kagamo ini ang ginahimo sang sala sa aton. The moment ka may sala kita, hindi kita freely nga makahulag. Kay ti amo na gani, no, halimbawa abi, kung may tawo nga daw kontra naton, hindi ba lang nga aton nga liog daw hindi man makahulag, no? Kay kung masugata naton, di kita nagatulok, siya sa piyak ba nagatulok, no? Hindi kita maka-freely nga makabugno, no? Tiyan mo na ang sala, daw hindi makapahulag sa aton, no? Bisan gali sa sulod balay, kung may hindi pag-insyedihanay, ay, nag-aapa ang mga katapo sa panimalay pa'y, no? Kaya nga aman, wala nag-istoryahanay, no? Hindi na makahambal, no? Nagahipsanay na lang, no? Amo niya ang kinahimo sa sala sa aton, no? Nagahimo sa aton nga hindi hilway. Daw kasubong bala nga patay, no? Nagapanimaho, no? Hindi maka-communicate. Pero ano ang atong nga lauman? Ang pagpalangga sang Dios. Bisan pa nga daw wala na kita tsansa sa aton kahintangan sang sala, pero ang tingog sa aton Ginoo nagapasalig sa aton, ginapangita ka ginatawag niya kita nga magwa sa aton kahintangan, no? Kahintangan sang sala, kahintangan sang kamatayon. Ang kamatayon nga sa biblical nga language, dala kag bayad sang sala, no? Huo. Ang kamatayon ay hindi makapatay sa aton physically, pero morally kag spiritually apektado gid kita, no? Kaya mo nang ihemplo nakon siling nakon, kung maindi kita pag-itsindihanay dala sa aton sala, o kung kahisa, o kung dumot sa isa-isa, di nagaapa kita, hindi kita makaistorya, hindi kita makabugno sa aton isig katawo. Kag dawala sa kinalain sa isa kapatay nga hindi makahambal. Mga utod kabay pa, ngang tingog sa aton Ginoo, aton pamatian, nga nagasiling sa aton, in our first name, kasubong sa pagsiling niya, Lazaro, gwa ka. Do kasubong bala nga ang Dios, bisan sa akon man nagasiling, Father John, gwa ka. No? Ang imbitasyon sa mahal nga Dios, pagi sa iabugto nga anak nga nagaagda sa aton, nga luyag maghilway sa aton sala. Sa mga gapus sang sala, nga nagapugong sa aton, nga manginhilway sa aton kaangtanan sa Dios kag sa aton isig katawo. Kabay nga magwa kita sa aton kaugalingon nga mga lulubngan nga kita mismo nagkutkot, lulubngan sang bisyo, lulubngan sang hindi maayo ang kaangtanan sa isa-isa, lulubngan sa kahisa, lulubngan sang dumot, nga magwa kita agud nga manginhilway nga mga anak kag subulunod ni Kristo. Amen. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios Amay nga makagahom sa tanan, magubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo ya anak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo.
Budak ni Santa Maria Birhen, gisakit sugon Poncio Pilato. Ginlansan sa krus na patay kagilubong, na naog sa mga minatay. Sa kaadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kinagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, na Santa Iglesia Katolika, sa gigakaobdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, ka sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Mga utod ang pulong sang Dios nagaagda sa aton nga talikdan ang daan na kinaugali tungod kay ginhilway na kita sang gahom sang sala o kung sa gahom sang sala kagkadudulman. Puno sing pagsalig mga muyot kita sa Ginoo nga nagasiling, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga ang Santo Papa, mga obispo, kag mga kaparian, perme magbantala sang pagkabanhaw ni Kristo, nga nagadula sang kahadlok kag walay paglaom sa tagipusoon sang tanan nga mga tawo. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga amligan sa Ginoo ang mga punsod, kag buligan nga makabangon kami gikan sa korupsyon, kalamidad, kalalatan kag mga palaliban. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga ang tanan nga nagapangalisod tungod sang pagtaliwan sang ila mga pinalangga makaagom sing kusog gikan sa Ginoo. Kag kabay pa nga ang mga nagkalamatay makakita sing kasanag nga dayon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga ang mga nagaalagad sa gobyerno magpapag-on sang dalan sang pagsunod sa mga kasundan sang demokrasya kag magsikway sa mga paagi sang pagpanginto, pakusog kag pangdikta. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga magsulod kami tanan sa Semana Santa, paagi sa amon mga pangamuyo, pagpamalandong kag pagsikway sa mga sala. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ipangamuyo manaton ang mga kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban kag sa aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. O Diyos nga mo namay, gindaog ni Jesus ang sala kag kamatayon. Kabay pa ng amon ginasaulog, magbag-o sa amon pagkabuhi. Ginapangayon namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kaling maglingkod na tanan kaya maghanda sa paghalad. Yari ang ngalan, Ginoo. Bunga sa amon
balik magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agulang akon kag inyong nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matronta sa Ginoo sakripisyo sa imong mga kamot sa kadayawan krimen sa iyang ngalan sa tunman kapuslanan kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga makagahom sa tanan, pamati nga amon pangamuyo, subo nga imo gintudloan ang iyong mga alagad sa Kristohanon nga pagtuo. Tinluy ang ila tagipusoon sa gahom sini nga sakripisyo. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo mayara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagangay din. Takos kagangay gid igo agapos lanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Subong matuod gid nga tawo, naghibi siya sa mapatay ang iaabian nga si Lazaro. Kag subong Dios nga walay katapusan iya siya ginbanhaw gikan sa lulubngan. Naluoy gid siya sa tanan nga mga tawo. Gani ginhatagan ni kita sang bag-o nga kabuhi paagi sa balaan nga mga sakramento. Paagi sa iya, ang iyong pagkahalangdon ginadayaw sa mga angheles sa langit, nga nagahinugyaw sing walay untat sa imo atubangan. Itugot nga ibuhilog namon ang amon tingog sa ila, sa pagdayaw sa imo si mapainubuson nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga ehersito. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Langit kalungkutan sa imo nga himaya. Hosana, Hosana, Hosana. Sa kaitasan, bayawon ang nangangaling sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos ikaw nga tuulog Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Ngani padalay mo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya maging totoan-an nga nagasiling, magkuha kamutanan ka magkaon sini, kaini among akong lawas nga igatugyan
para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kagiya naging palibot sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha kamatanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kainiya mo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kagwalay katapusan ng kasugtanan. Kay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo, Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, magdari ka, O Ginoong Jesus. gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag gining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kapag alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuodong duma ang masimbahan nga nalapnag sa bugos ng kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kasatanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy naman kami, ngaya diri karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kahimaya, sa tanan nga mga tuig, sang magakatuigan. Tungod kaging sugo sa aton manluluwas, mga muyo kita punong sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Ay namon gayara ka sa mga langit. Pagayang ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta. Siling
sing kanunamon sa matag mo, pagpatawaron mo kami sa mga sala siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami sa mga luwason mo kami sa kalautan. Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan na kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman, na magabalik sa Jesucristo nga amon man luluwas. Kaimo ang ginharian, ang daong kagantimpayan sa mga Sa mga katuwigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtangdang amon mga sala, kundi pagtuo sa iyong masimbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragi hapon sa iyong tanan. Kag yaramban sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace. Diyos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa Diyos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Katagi kami, O Ginoo, Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulangan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takus nga magsulod ka sa akon puluyan, apainit lang lamang sa kapulong kamagaayong akon kalag.
sang akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon magkarika Jesus sa gihapon di pagitugot nga sa imo mahamulan manuluwas sang akon kalan.
Palyog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Dios nga makagahom sa tanan, nagapangamuyo kami nga maisip gihapon bila makatapon ni Kristo, nga ang iya lawas sa dugo, amang ginagpakigambitan sa sining sakramento sa pag-iusa. Siya na kabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Palyog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa palaboton niya March 25, magapatigayon sa Baccalaureate Mass ang grade 6 pupils sa Donato Pison Memorial School. Dito magahiwaton sa parokya. Kag sa March 26, mayra sa kumpisalan ng bayan dito sa atong parokya. Ini magasugod alas 4 sa hapon. Hasta matapos ang tanan niya, magakadto dito nga magabaton sa konfesyon. Sa liwat sa mga Kristiyanong tumuluon naton sa atong barangay, ang kumpisalan ng bayan dito sa atong parokya, Esposal of Our Lady Parish, Mandariao, paghiwaton sa March 26, alas 4 sa hapon, tubtob matapos ang tanan nga magabaton sa konfesyon. Kag sa March 27, sa gihapon ang aton niya Via Cruces, diri sa aton niya Katilingban, magapadayon alas 6 ang takna sa hapon. Kag sa mumanin nga adlaw aton na pagplastaron ang aton niya assigned niya stations diri sa aton niya barangay. Kay sa Biyernes Santo ang aton niya Via Cruces, two-way penitential. Mayara dito sa may Hibawaan, kag mayari man diri sa may Plazuela 2. So kita ang atong barangay, upod ang barangay Bulilaw, barangay San Rafael, barangay Tabukan, kag barangay Airport. So kita magaupod diri sa south area sa may Plazuela 2, dirang aton niya assembly area sa Biyernes Santo. So ina mag-umpisa alas 4 sa kagahon. So gani sa Biyernes pa lang sini March 27 aton na plastaron ang assigned station sa aton, ang station 2 kag station 3 dira sa may DBC nga area kag sa may People's Condominium. Kaya ang 4th station dira sa may Healthway Qualimed Hospital. Kag sa masunod nga Sabado, wala kita sang Santos nga misa para sa aton anticipated mass diri sa aton nga chapel. Bangod kita magahiwat sang Domingo de Ramos sa March 29. So diri sa aton chapel meron kita schedule nga Santos nga misa sa March 29. Domingo ina nga adlaw. So wala kita sang Sabado nga misa anticipated mass. Kundi magaselebrar kita Domingo nga adlaw. So March 29, alas 5 ang takna sa hapon. So mayara man sang blessing sang mga palma o konramos. So kadto kamo dalon yung inyong palma o konramos diri sa chapel naton sa March 29 kay magahiwat kita sang Santos nga misa para sa Domingo de Ramos. Kag ang schedule sa paglibot sa mga apostoles diri sa aton nga barangay sa March 30, Lunes Santo. So ina ang aton nga schedule para sa aton paghiwat sang Semana Santa. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakad kamo sa pagidait, nahalad na ang Santos nga misa. Salamat sa Dios. Sa liwat, maayong gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father. Yani
puso